Hello mga keepers! Before we start, I would like to thank Pioneer Solutions for sponsoring this video. If you guys are looking for an online job, you can check their Facebook page for more info. So mga keepers, don't forget to hit the like and subscribe button. So let's go to our vlog. So mga keepers, alit as sa Valladolid. Si taon ta si Sir Arvin Aquino. Go! Sulod, sir. Sir, good afternoon. Mga keepers, arin na si Sir Arvin Aquino, Master Groomer / Master Breeder sang Valladolid, Negros Occidental. Tara, let's go. Mga keepers, arin na ta sa barracks ni Sir Arvin Aquino. Update nyo ko kay Lagaw yata. So first stop anay sa breeders ni Sir Arvin Aquino. Sir, pwede mo pakita ang mga breeders. So bali amo niya aton nga mga breeders. So ang ini na kuan ko na ni siya sa Mariit line nga na-produce ko na nga bali stable ko na nga line. So amo na siya duha ka red and white. So ari mga sa import ta pa ni siya sila ini sila. Ari breeders pa man ni siya. So, pagod ang iba niya breeders on, sir. Andrea, sir, oh. Breeders Amo man. pa siya. Upcoming. F1 ni tanan. Oy, bisa ba? Amo na yung F1 ta. So, ano niya sir nga, line? Ano niya siya ang Mariat line? Amo na ni siyang signature gid sir sang Mariit line. Sa Kaliko pirin na ni siya nga out kay duha ta ka klase mo may red and white ta black. Compact na gid kayo ang mga body nila, sir, no? Daw amo na ako niya preference abi. So, bali ang amo ni nga line, sir, amo ni nga gwa, amo ni nga result, stable man na ni sir. Yes sir, stable line na gid ni siya. Hmm. So bali combination of different genes man ni siya actually sir. Nga nag-come up sa mo sina. Grabe, yung mga high back, no? Oo. May dorsal, Short body, short strong, body, oo. strong finage na So, amo na mga signatures ang Mariat line, Mariit mga line ni sir. keepers. Mga high back, tindog na kayong dorsal, kag short body na gid kayo. Compact, actually compact ang term. Mag-updated na gid ya. Updated na gid yung mga isda. Although amo nasubong ang demand eh. Ang sa diri sir, ano ni sa? Amo man isa. Dason ni siya nga fry sir. Mga fry na lang na di siya. So mariit na ni siya. Sila man ni gyapon. Bali mga manghod na lang ni sila sir. Grabe, wala contact breeding ni Sir Arvin, no? May-ari man ta sa pan galing hindi pagid kitaon gid maayo kay fry. So, ari man gali ako mga coin ni Sir, oh. Naga-keep man ko koy abi. Bako mga tao mga coin ni Sir. So diri aton nga kwan. Ang diri nga mga tanks is intended for grow outs. So Okay. grow out from Doc Harold, ari kay Press Russell Tan nga grow out. Shout out kay Press. Shout out gali kay Press. Then ini natapos naman ni na end na ang grow out ko sa Fade to Black nila ni Sir Cesar Loquero. Jeric Sarate. Jeric Sarate. Ilan na siya breed. Ari Sir, ano ni Sir nga mga isda? Bali nabilong ni sila actually sa experiment. Kwan ko test breed. So kay gawi ko is mag-breed lang tawon ko anay gina-test ko anay kung nami ang outcome or hindi. Kung hindi, so stop na siya. Ilis naman talain nga mats para ma-come up kita sa bagong nga line nga luyag ta. So grabe, no? Grabe nga mga trial and error ni Sir Arvin, no? So diri pa lang gina-observe ko kung ano ila growth, kung ano gina-groom sila normally. Normal nga grooming. So ginapanilagan kung anong outcome. Ari Sir, ano siya? Diri grow out ni tanan. Niya grow out ni siya. Gina-support naman sa mga fellow breeders
ginintrahan tayo ila grow out. Gwapo, no? Ah, Mga ka-keepers, ang mga wala pa kabalo, ang mga sagali ang tube effect. Yung na sila yung natawag. amo ni akong breeding area, spawning tanks. So daw nursery at the same time. So diri after sina amo to sa aquarium, then mag-go ta sa grow out area. Grow out pond. Grow out pond. Oo. So amo ni atong grow out pond, may mga fry na actually. Pero ang iban di pagid visible gid. Mo ni sila. So para sa imo sir, for example, amo ni kadako nga pond, pila ang capacity ni sir? As of now, sa amo ni nga sizes, bisan 100 okay pa diri. Pero once nga mag dagko na gawa, maximum nga mabutang ko diri is 50 pieces lang. Amo gid yung actual niya nga suyop subong. Amo gini ang persaya gid diri sir. Oh, sa subong kay medyo giroom sa. Grabe ko sa pusog, no? Bisan amo na tuod nga So- solar powered Oh. nga motor. Mm. Keepers to naman niya bala. Maka-save ka gid sa electricity Galing kay ti gamay man lang need nila. Mo lang gid na para continuous ang flow. Ang purpose na naga-overflow kita is ang excess protein kag ang oil sa ginakaon nila maanod, makadto sa waste. So mga keepers, ari man digali ang mga ref tab ni Sir Arvin Aquino. Sir, ano ni sir yung mga unod sir? Actually, sir, as I have mentioned kagina, sa Oh. mga bronze na gusto ko pa itumon, actually, diri ko nag-groom, sir, eh. Ah. Diri ko nag-groom, actually, may ginag-groom ko dire. Palantawon takasang, ano siya actually, sir. So, bronze ni sila. So, amo ni ka-intense ila color kung na diri sila. Kami gali sir, no? Oh. Sunlight, direct sunlight, yabi. Mm. So, diri siya, mga bronze, diri na sila itom. So mga keepers, as what I said, nga si Sir Arvin Aquino, hindi lang basta breeder lang, kundi master groomer man. So, amo lang ni ang, kaya naman pakita daw pa to sa salod. Pero amo lang niya. Sir, ano na sa sir? Best of show sa din na sa sir. Actual show ni siya, sir, sa Imamaylan. Sa Yasang Carnage. Carnage. Man siya, sir. Show. Oo. Pero actually, sir, ang gin-entry diri is winner man sa grow out, champion man sa grow out Kasi no, grow out, sir. competition. Sa kay Von sa red and Sir. white. Shout out kay Sir Von. So, ari sir, maaari ka man ding, Carnage man. amo man sa sir. Sir. So, amo ni sa ang, Lain man nga kategory na, sir. okay, champion nga, Jumbo Oranda. Oo. Everyone. So, may-ari man din si Sir, Gapi. Best of shows ang Gapi. Kagi ka man gali Sir Gapi. Sir. Actually, sir, keeper man ko gapi, keeper man sa flower horn, boy, isa na lang sara. Isa na. So, ari Sir, nakita ko diyo, certificate, Arvin Aquino, Best in Tiger, Iyaka Pets for Life. Sa Cebu na siya. Oh. Sige. So, shout out gali Sir kang Sir Mike Ekong Sir sa mga idol nato sa Pets for Life. Lason nga na-inspired me sa inyong gibuhat sa fish community. Shout out sa inyo, sir. Ako gali si Arvin Aquino sang Mariit Goldfish from Valladolid, pero tumandok gid sang Antique. Taga-Antique. Karay agad. Also known as Mariit Line, sir. Can you explain nga amo nang imo nga na paminsaran nga pangalan? Bali nag-come up kami sa Mariit since a good friend of mine from Iloilo, Mr. J.R. Libat, bali iya nga line is aswang kay from Dumangas siya. Yeah. So bali kami kay daw ginabantog man amon sa unang area nga Mariit kuno. So ginimo ko na lang Mariit Mariit Goldfish. So bali nag-come up kami sa muna. When it comes to breeding style, sir, ano ang imo ginagamit, sir? Kung may time nga natural, more gid ko sa natural breeding. Pero before sa breeding, ang preparation sa ang breeders, amo gid na ako nga primary kwan gid ang health before ko i-breed kay para ang resulta sang fry nami man healthy man. So dira gid kami gakwan. So kung for example, sir, gina-condition mo yung mga breeders, anong imo nga mga ginapakaon, something More ko sa live foods. like foods?
sa breeders with vitamins man actually para magnami ang production nila. Ano gid sir ang difference ang hand spawn kag natural breeding sir? Sa hand spawning damo ta dira i-consider mo sa hindi natural. So may ara nga ang aton nga male gagmay dagko aton female hindi nila kaya. So dira man spawn gid kita. Pero usually may isa pa gid ka approach nga halimbawa tig-a gid siya o ano, naga-inject na kita sang inducer. So may hormones kita nga gina-inject para humok na lang sa aton mag-spawn sa both male and female. Hindi sila nga mambal ka lang nga hand spawn. Pagkaaga hand spawn mo na lang directly. Hindi na siya actually intakto. So dapat ma-inject ka gid hormones. Kay kung piliton ta ang female na spawn sa ako lang na point of view ang hindi matured nga eggs may tendency nga ma-release niya. Kay gina-push ta siya mo. So ang outcome sang eggs is damo, guba. Damo gid siya mortality. So kanugon. So sir, ano ang time or breeding season nga pinaka-ideal gid sa imo? Actually sir, naga-start ko breed mag-rainy season na. Although damo ko i-consider temperature, mga ambal nila, white spot, fungus. Pero that time, dira nga time ma-manage tama lang na mo through medications. Ayun, amo na nga time is damo ang live foods sa amon area which essential sa akon nga fry. Kay kung magsalig lang gid ta sa BBS or brine shrimp, daw kagastuso gid sa volume. So amo na siya. Actually naga-breed lang ko off season. Dira ako nagapagwa sang for material ko kung daw gulang na akong material. Dira ako naghambal lang nga ginatawag nyo nga F1. Dira ako nagakuha sang purity naman sang akon nga line. Kay actually naka-maintain gid ko, nag-establish ko sang akon line mo nga amo na gid na siya. So kung kikisa, medyo gaedad naman ang mga breeders ko. So ginakuan ko naman sila ginagamit nga para lang gid mag-produce sang same genes sa ila for future breeders ko naman na sila. So during off season na siya. Balik-balik lang gali sir. Balik. Sir, in terms of culling sir, paano ka sir mag-cull sa mga fry mo? Ang akon approach sa culling is ang una, first stage ko is mangkuha sang may mga abnormalities. Dira naman ginakuha ang mga single tail. So tail pa lang na makita tada, wala pa anal. Then sa next stage naman, makuha na ko na da sang mga kibag anal, fuse tail, may ara man nga color, mga puti. Na mo na siya. Ginapang remove ko na sila nga daan para pagbutang ko sa sa pan ko, sa concrete pan, nga i-release na sila for grow out, makwanta na siya. Medyo minimal na ang stocking density para dasig ilang growth. So amo nang ako niya gina-style. Dayon dira ta naman siya i-segregate ang ginatawag ta nga sizing. Gina-remove ko ang dagko kag ang medyo second nga gamay-gamay kag ang hamay-hamay na lang gid nga daw hina gid ang growth. So gina-out ko gina sila. So ang pabilin ko is grade A and grade B lang gid. So magsiling ka sa grade A kag grade B, ano na ka sir? So ang sa grade A sa sizing pa lang na siya. Ang medyo dagko na gid sila. Daw tawag nila shooter. Sa grade B ko amo ng second sa ila size. Kay kun i-impon ang dagko kagagmay, maristo na lang gid na sila. So hindi gid sila dako na gid. So mga keepers, let's proceed to mariit grooming tips and ideas. In terms of imububod sir sa mga goldfish, ano imo ginagamit sir? Live food or pellets? Sa grooming, both naga-live ko, naga-pellets, pero let's say naga-join kita sa mga grow out. Ang una ko gid nga pag-abot sang isda diri sa akon is quarantine. So during quarantine, ang first ko gid nga ginahimo is deworming. Then butang sila sa grooming tank. Sa grooming tank, gamay lang ana ginabutangan ko. Kay gamay pa man sila mo actually. Para hindi sila na sa gilumbayag. Sa first month sang grooming, more ko sa live foods. Tublifex, kiti-kiti,
or anything lang da nga makuan ko sila. Pero ang feeding system ko is 3-1-3-1. 3 days balbal pakaon, 1 day fasting, 3 days balbal naman pakaon, 1 day naman fasting. So every 3 days. So in every 3 days, ang 1 day nga fasting, dira ko nagadako water change. Kay kun manotice mo, kung dagkuon mo permi water change sa imo nga ginagroom, nagadula ilagana kay nagbago ang water parameters ng tubig. So Okay. gaguba ila nga appetite. Manotice mo na sila gabi pagka water change mo sa aga, gabi na sila makaon na damo. Kaya nag-a-adjust sila. So medyo sa grooming abi strict focus ang ginatawag nga water quality. Sa 3 days nga inaya, poop lang gid na yung nakuha ko. Pero be observant ka sa droppings nila. Kay ti bag-o sila halin to sa piya sa organizer, matabo na way takabalo kung ano ilang nga diet bala. So may ara nga ginagroom ta nga abuyan ta pellets. Wala ka kaon. Nga ano ni sa. So lantawon mo iya poop. Pag green gani iya tae, but sing ganon lumot ginakaon niya, which is ma-imbalance, kulang siya sa ginatawag nga nutritional needs niya. Kaya tilumot lang ginakaon niya, way sa gakaon pellets, sa commercial foods. So, ginakagis ko na tanan nga lumot. Then, introduce ko naman sa iyang pellets. Okay, bisan kwan pa, ginabaki-baki ko malang mo, ang live kang ang pellets. Pero more kwan ay sa live sa first month. Amo gina siya. After sa first month, ma-adjust na ko na sang pellets na, amat-amat. So sa person na sir mambal ka, ang imo change water, dako nga percentage i-change water mo sa after sang 3 days. Sa 3 days na sir, di ba ambal mo hook lang sang fish mo ginakwa. Makita mo man na sir sa aquarium kung pila ka percent sang more or less 10 to 20% ang gid ang mabuin sa tubig. Pero sa tubig, sa water conditioning naman, ang nami nga mag-condition sa tubig is calcium bentonite nga powder. Ang food grade ang gamiton mo. Kay para makuha niya ang toxicity heavy metal sa tubig. Yes. So amo na nagagamit gid ko sina. Kag ang probiotics actually nga ginagamit ko, powder na siya nga ginagamit sa mga commercial kuan na gid sa mga punong para magnami pag ang tubig ta. So dira ko sa powdered form. Kay na i-activate ko lang kag sigurado gid ko nga insakto ang ginahatag yang CFU sang good bacteria. How about sa second month sang imo nga grooming sir? For example sa grow out challenge, ano ya imo gina-apply sa imo isda? So gina-observe ta kung ano pang necessary sa iya or kulang pa siya sa mass. Sa mass ang body belly So dira ta naga dugang kung ano pagid nga mga nutrients ang nalantaw nga daw kulang para sa iya. Sa third month naman, natural mapakolor nakita mo. So sa color, natural sunlight lang gid kuya kag suga tanning. Tanning light. Oo, naga-tanning ko sa gabi. So gagamit ko green nga light. Amo na lang gid na ako nagamit. Pero depende sa isda sir eh. Kay may ara man tagong isa may sakura, may ara nga bronze nga daw budlay pa itumon. So case to case kung ano nga sistema ang gamiton mo naman sa iya. So after 1 month gali sir sang grooming mo, amo na ang chimpo nga Mas studyohan mo ang isda kung ano kulang siya. ano kulang sa iya. Tapos kung ma-achieve mo for example ang body nga gusto mo, sa third month final mo na tanan. Finalize. Color. Kung may ara kung isa sir nga matamanan ta sang padako, ang iya langoy hindi naman mayo, wala siya balanse. So dira ko na siya gina-adjust. Adjust na lang gid. So about ya sir sa fault sir, ano na sir ang for you sir, ano gid ang reason nga aga ka fault ang isda like ang finage nga fault? Kung naga-fault man ang isda sa mga disease bala nagaabot sa di ta mapaktan, may ara nga gulpi lang siya nadula yagana. So nagakilipot man ang iya nga kwan sa na-observe ko. Then isa pa gid is ang current sa imong aquarium. Ang bagsak ng tubig bala. May ara man na siya. Pero iban genetically ila pins ng pino bala nipis sa kun ano nga line. So ara man na nga ma-fault siya. O kung kisa may makuha ka na nga daan isda nga may fault na gid man. Galing kay grow out man lang. So amo na siya.
may ara ka gid sir nga secret ingredient sir nga amo nang gina-apply mo sa imo nga grooming style which is ang ihi karabaw sir. Ano na sa sir nga sekreto sir? Pwede mo ma-share sa amon? Actually, ang ginatawag nila nga ihi karabaw is growth hormones na siya nga plant-based. Plant-based na siya actually kay para more ko abi sa wala gid ko gakwan sa synthetic gid nga approach. So amo na siya ginamix mo lang na namon sa steam egg or sa pellets nga kag ipamalhon sa liwat nga maabsorb ya lang. Kag ipamalhon then amo na siya ginagamit namon. Ara pa siya subong sir actually sa experimental stage pa ginagamit man namon sa mga iban man nga mga groomers sa within sa amon nga group. Especially sa Team MP. Shout out Team MP. So amon tanan niya ginagamit. Subong may ginaamat-amat naman kami nga gina-discover pagid ang biofloc. Ano siya sir? Mga good bacteria man ginakuha namon. Pero ara pa gina-study pa namon. So grabe mga keepers, mga sekreto ni Sir Arvin Aquino pero grabe gid sa kaalwan sa aton nga para sa aton nga mga groomers nga i-share niya knowledge about grooming para makabulig man sa inyo. So mga keepers, tapos na ta sa facility ni Sir Arvin Aquino. Sir, thank you so much. Salamat man sir sa pagbisita. Mayroon ka sir gusto niyo pa-shoutout? Shout out lang li sa Team MP. Kag sa mga friends naman sa Tabok mga kwanto sa Iloilo. Sila ni Sir Pedro Blaser, Emmanuel, Baudamo ni Sir. Kung ni sa isaon ta. Pero ang pinaka-kwan ni Sir, si Sir J.R. Libat. Sir J.R. Libat, shoutout sa iyo Sa mga ka-keepers gusto nga magpa-shoutout, comment down below lang sa comment section. Comments nyo about sa ini nga vlog. I hope nga may nakuha ka mga ideas para sa inyong breeding kag grooming sa inyong mga goldfish. Thank you, good Sir Arvin. Thank you, sir.